The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Ang pulong San Diyos nagpahayag sa aton sa naunang Tesalonica, Kapitulo 5, versikulo 16. Magkalipay sa gihapon. Ang aton kabuhing Kristohanon, isa ka malipayon nga pangabuhi. Ini tungod sang aton malig-on kag nagapadayon nya kaangtanan sa aton nya Dios bilang aton nga amay kag kita iya nga mga kanakan. Kag tungod sini makapadayon kita sa tunga sang mga halit sang sala sa aton kabuhi nga malipayon sa pagpangabuhi sa gihapon. Gani pagigupod kamo sa akon. Kaysa sulod sining 30 ka minutos, aton pagapamlandungan sa pulong sa Ginoo ang kalipay sang Dios. Diri sa aton palatuntunan sa kanginan, tinapay sang kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sininga adlaw makita sa kasulatan ni Juan sa 1 Kapitulo 15. Kag akon pagabasahon ang versikulo 11. Ang pulong San Diyos nagpahayag sa aton sa 1 Kapitulo 15, versikulo 11. Ining mga butang na pamulong ko sa inyo, agod nga ang akon kalipay manginyara sa inyo, kag ang inyo kalipay mabugos. Man, there's within my heart a melody. Amo ini ang title sa kalantahon nga ato nga ginpamatian, kag amo ini ang kabangdanan sang aton nga kalantahon sa aton nga pagpangabuhi. Tungod ang aton Ginoong Kristo naghatag sa imo kag sa akon sang pinakadako nga dulot, kag amo man ini ang sabat sang aton pinakadako nga problema. Ang problema naton sa sala. Paagi sa iya kamatayon digto sa krus sa Kalbaryo, ginbayaran niya ang silot, ang penalidad sang aton nga mga sala. Kag paagi sa iya kaluwasan, may ara kita dako nga kasiguruhan sa pag-atubang naton sang aton nga pagpangabuhi, hindi lamang sa sini nga pangabuhi naton kag sa sini nga duog, kun hindi bisan pa sa palabuton. Iniya kasiguruhan tungod sang kaluwasan nga ginhatag niya sa imo kag sa akon. Amo ini nga sa tunga sang mga kabudlayan, sa tunga sang mga pagpahangkat nga ginatubang naton, may kalipay kita kag makasarang kita sa pagkanta. Amo ini balano nga ang kalantahon tamaan gid ini kaimportante sa kabuhi sang tawo. Kay bisan ano nga okasyon sang ato nya pagpangabuhi, makakanta kita. Sa kasulubon naton makakanta kita, sa kalipay naton makakanta kita, sa mga kinawad-on naton makakanta man kita, kabisan pa sa kabuganaan makakanta man kita. Sa tion nga may kahadlok kita, makakanta man kita. Kagbisan pa sa tion sang kasulayan kay isog sa pagatubang sa pagpangabuhi, makakantaman kita. Ini tungod ang ini kalantahon yara na sa aton tagipusoon paagi sa aton Ginoong Kristo, kag nga may ara kita sing kasiguruhan. There's within my heart a melody. Now, sa sini nga pagtuon naton subong sa pulong sa Ginoo, ang ato naman nga talakayon, amo ang ginatawag naton kalipay sang Dios, no? Ang ginatawag naton the joy of the Lord. Kung inyo pang madumduman, no, may isa dira kadinalan sang kasulatan nga naghambal, the joy of the Lord is my strength. Diin ina nga kasulatan, diin ina nga bahin sa Biblia naton gani makita ang ina nga dinalan Nehemiah chapter 8 verse 10. Kag amo ini ang iya nga ginpahayag diri sa aton. Lakat kamo
kaon sang sapay kag inom sa matamis, kag padalasing mga bahin sa mga wala nakaaman. Kay ining adlaw balaan sa aton Ginoo, dili kamo magkalisod, kay ang kalipay sang Ginoo among inyo kusog. Now ining pulo nga gingamit diri ni Nehemiah sa aton, for the joy of the Lord is your strength. Kung aton balani nga usisaon, sing maayo ang kaungdan sang bilog nga ginlaygay diri ni Nehemiah. Katahom nga minsindihan naton ang iniya kamatuoran diri. Si Nehemiah, kung inyo pa nga madumduman, isa ini siya sa mga madamo nga mga Hudiyo nga nagbalik halin sa ginatawag naton exile. Kag sa iya nga pag-abot, upod ra sa kay Ezra, ang nauna nga tuka nga ila nga ginimo amo ang pagpatindog sang kuta o kon sang pader sang syudad sang Jerusalem. Kag tamaan ini kabudlay nga ulobrahon, madamo sang mga katawan nga nag-upang sini. Ang yara sa sulod mismo sa mga katawan sang Dios, ang ilasig kapariyo nga mga Hudiyo kag subong man mga Samaritanhon nag-upang man sa ila. Kabisan pa mga katawan nga yara sa palibot nila, nag-upang man sa ila. Apang nagpadayon sila sa bulaton nga para sa ila gintugyan kaginmando sang Ginoo sa ila. Kay isa kation ila nga ginhalad ang ila kaugalingon sa pag-atubang sa Ginoo paagi sa pagpamalandong sang iya bala ni pulong. Kag diri kon aton usisaon sa sini mismo nga kapitulo, gintugyanan ni Nehemiah si Ezra nga amo ang magpangulo sa pagpamalandong sa pulong sang Dios. Kag sa nabatian sa makatawan ang pulong sang Dios, may dako nga kasubo nga nag-abot sa ila, tungod nakita nila kung ano kadako ang sala nga ginhimo nila batok sa ila Ginoo, kag amo ining resulta nga gin-exile sila didto sa Babylonia sa sulod sang 70 katuig. Kakaron nagbalik sila. Kag suno sa makita naton diri sa pulong sa Ginoo, ginatagan sang tuka ni Nehemiah ang mga libinhon nga magtudlo sang sini nga mga kamatuoran gikan sa pulong sang Dios sa mga katawan. Kag nga ang isa diri kabutang nga makita naton nga tam-an kadako ang ini nga tuka, kag ang laygay diri ni Nehemiah sa ila nga maglakat kamo nga may kalipay. Sa tunga sang kasubo dapat may kalipay kamo. Kay nga aman, kay ang inyo nga kusog yara sa kalipay sang Ginoo. Katahom sa sinibalang kamatuoran nga makita naton, the joy of the Lord is your strength. Diri gali naton masapuan bala sa pulong sa Ginoo nga ikaw kag ako kinanglano naton ang kalipay. Kag di lamang amo sina. Kung aton man yang usasaon gani, dako ang bahin sang kalipay sa kabuhi sang tawo. Ilabi na gid kung ginakilala nimo nga ang imo nga kaugalingon anak ka sang Dios, nga ginakilala nimo nga ikaw tumuluo. Amo ini nga maisa bala ka manugwali, kag amo ini ang iyayang nga observation. One of the greatest obstacles to unbelievers coming to Christ is the joyless attitude of many professed believers. Kung sa aton pa, kung isa sa mga madamo nga mga kaupangan o kung butang nga nagaupang sa isa ka di tumuluo nga magkari sa kay Kristo Jesus, amo ang kabuhi sang mga ginakilala nila ila kaugalingon nga mga tumuluo, apang wala sang kalipay sa ila. Joyless attitude of many professed believers. Ti amo inigali
ang aton gid nga andaman. Kay may posibilidad gali nga ikaw kag ako nangin pamalabag kita, nagaupang kita sa iban nga makakari sa tubangan sa Ginoo, tungod kay ang ato niya pagpangabuhi wala sing kalipay, wala sing kahulugan, wala sing ginatawag naton dira kasiguruhan. Hindi amo inaiya ang Kristiyano niya pagpangabuhi. Dapat malipayon kita. Kay nga aman, suno sa makita naton sa pulo sa Ginoo, ang Kristiyano niya pagkabuhi isa ka malipayon nga pagpangabuhi. Amo na nga ko naton niya nga lang taon sa pulo sa Ginoo, bisan may kasubo, amo na makita naton sa kanihimaya dra, pwede gyapon kita nga mangin malipayon. In the midst of sorrows, we can still be joyful. Kaya nga aman, our joy is not based upon the circumstance that we are facing, rather upon the Christ whom we are trusting. Amo ini gali ang kamatuoran diri nga makita naton. Wala gali sa sirkumstansya sa aton niya pagkabuhi, kundi sa kay Kristo nga imo kag akon nga ginatuuhan. Amo ini bala ang isa kuno ka mga quotations bala nga akon man niya na basahan, no? Amo ini ang iya nga ginhambal. You can go to the store and purchase fun, but you cannot purchase joy. Ano ba silingon sini? Pidi ka kuno kalakat sa mall, ayan sa SM dira, o kon sa Robinson's Place man dira, o kon sa diin man dira nga dalagko nga balaklan, agod magbakal sang ginatawag naton diri kasadya, apang hindi ka makabakal sa sina nga duog sang kalipay. Kay man, ang ginatawag naton niya kasadyahan, masami yara ina naangot sa sirkumstansya. Ang tao nga nakabaton sang butang nga ginapangita kag ginahandom niya gid, ayan sa lakyan o kon ayhan balay o kon nakapangita siya sang obra, ti malipayon siya, masinadyahon siya. Pero kung wala niya nabaton ang iya nga ginalaom, ayan ginsaaran siya, pero wala niya nabaton, ti may kasubo sa iya. Pero sa isa gali ka Kristohanon, ang aton gali iya nga kalipay, wala iya nasandig sa sirkumstansya, kung hindi nasandig ini sa kay Kristo nga aton nga gintuuhan. Nga anuman ang sirkumstansya nga ginaatubang naton, ini tanan-tanan nagapanghikot para sa aton kaayuhan. Kag tungod sini, may ara kita kasiguruhan, kay ini tanan-tanan nagapanghikot ayon sa aton nga kaayuhan. Kag may ara kita dako nga kalipay. Amo ining kamatuoran diri nga masapuan naton sa kabuhi diri ni Nehemia. Kung lang taon naton tamaan kabudlay ang sirkumstansya ni Nehemia diri, naibaluan ni Nehemia nga pagkatapos ang sining paginibi nila, may posibilidad ng iban sini magatalikod man sa Dios. Apang anong ginambal niya? Hindi kamo magkaluya, magpadayon kamo. Kaya nga man, ang kalipay sang Ginoo amo ang inyo kusog, ang inyo paglaom, amo ini ang inyo dalangpan, amo ini ang inyo saligan, amo ini nga makapadayon kamo. Na maisa diri ka dinalan pagid sa kasulatan nga nagatudlo sa aton natuhoy sa ginatawag naton the joy of the Lord. Diri sa 1 Kapitulo 15, kung madumduman nyo pa ini, no, nga kapitulo katahom sini, kay nagpahayag
Hayag ini sang relasyon naton, kaangtanan naton sa aton Ginoong Kristo, kaga ang iya diri nga ginhambal sa aton natuhoy sa ginatuwag naton diri ubas. Kag amo iningin pamulo niya, ako amo ang puno sang ubas. Kamo, kita nga mga tumuluo, kamo ang mga sanga, ang nagapabilin sa akon, kag ako sa iya, siya amo ang magapamunga si madamo. Kag luwas sa akon, wala kamo sing mahimo. Di ginlarawan diri sang aton Ginoong Kristo ang iya nga kaangtanan sa aton, kag ang aton kaangtanan sa iya, katulad sang ubas kag sang iya nga mga sanga. Pero ang kamatuoran din nga gusto na kon isa-isay sa aton tunga, yara sa bersikulo 11. Pagkatapos sa ginsa-isa niya ni halin sa versikulo 1, tubtob sa versikulo 10. Kumatsimpo kamo, basahan ninyo kay katahom sang paglaragway sang aton Ginoong Kristo sang aton diri nga relasyon sa iya. Pag-abot sa versikulo 11, amo ining iyagin pamulong. Ining mga butang na pamulong ko sa inyo. Ano ato nga mga butang? Ang aton kaangtanan sa iya, bilang siya amo ang puno sa ubas, kag ikaw kag ako mga sanga kita sang sina nga puno. Kag dapat yung magpabilin kita sa iya. Agod nga, magakabuhi, magapadayon kita, kag may mabinungahon kita sa ato niya pagpangabuhi. Kay kung wala ang Ginoo, wala kita sing sarang nga mahimo. Amo ina kamatuoran dra, ngagin pamulong niya. Kag amo ini ang iya ginpadayon diri ining mga butang na pamulong ko sa inyo. Agod nga ang akon kalipay manginyara sa inyo. Ano ini ang kalipay sang aton Ginoong Kristo? Ang kalipay sang aton Ginoong Kristo, amo ini ang kalipay tungod nagapabilin siya sa amay. Noong kamatuoran diri nga makita naton sa pulong sa Ginoo nga amo sini. Now we believe that the fellowship of the Father with the Son, and at the same time the Son with the Father, is an eternal fellowship. Wala pa'y matuga ang kalibutan, ang ini nga pagiambitay sang tatlo ka persona sa ginatawag naton Trinity. Nagapadayon na ini, yari na ini. So anong butsilingon sang sini nga kamatuoran diri nga ginhambal sang aton Ginoong Kristo? Ang kamatuoran diri nga makita naton nga mo sini, walay sapayan nga nagpanaog siya kag nagasuklob siya sang dagway sang tawo, nagpakatawo siya. Hindi lamang siya natawo dito sa Bethlehem, kundi nagpakatawo man gid siya. Sa ano nga tinutuyo? Agod ikaw kag ako matubos kita gikan sa aton makasalanan. Amoy ng pulong nga nagamit sa aton incarnation. Kag aridri ang kamatuoran niya makita naton nga sa tunga sang iya pagpaubos sang iya kaugalingon, subo nga iya ginpahayag ini ang kamatuoran sa Filipos kapitulo 2. Ang ambal sa Biblia sa aton dira, nagapabilin ang anak sa amay. Kag tungod sa sini nga pagpabilin sang anak sa amay, ambot silingon sini nga nagatuman siya sa kabubuton sang amay. Kay kabubuton sang amay, natubson ang kalibutan paagi sa anak. Kag gintuman ini sang anak. Nyan, may dako nga kalipay ang anak. Tungod sang sini nga pagpaubos niya, tungod sang iya nga kaangtanan sa amay. Kag anong ginambal diri sang aton Ginoong Kristo? Agod nga ang akon kalipay manginyara sa inyo. The same joy that our Lord Jesus was experiencing during the time, gusto niya nga imo man kag akon nga ma-experiensyan. Katahom sa sinakamatuoran nga makita naton sa pulong sa Ginoo. Ang kamatuoran diri nga natudlo sa Biblia sa aton mo sini. May kalipay ang anak sa amay tungod nagapabilin siya sa amay. Paano niya ginpakita ang iya pagpabilin? Kay padayon siya sa pagtuman sang kabubuton sang amay. Ilabi na gid sa plano sang pagtubos, the plan of redemption. Sa piya kabahin ikaw kag ako
May kalipay man ikaw kag ako nga maeksperiensyahan. Katulad sang kalipay sang aton Ginoong Kristo, kung ikaw kag ako magapabilin man sa kay Kristo Jesus. Paano kita magapabilin sa kay Kristo Jesus? Paagi sa pagsunod, sa pagtuman, sa iya nga kabubuton, kag subong man sa paghimo sang iya bulaton para sa iya nga kadungganan kag kaymayaan. Amo ini ang kamatuoran diri nga ginambal sang pulong sang Dios sa aton. Gani kun aton niya lang tahon sa Biblia, masapuan naton gali nga ang kalipay ginhatag ini sang aton Ginoong Kristo sa imo kag sa akon bilang iya nga mga tinubos, kag magapadayon ini sa tion nga nagapabilin kita sa iya. No, paano kita magpabilin sa ginambal naton sa Biblia kung ginatuma naton ang kabubuton sang Ginoo sa aton nga kabuhi? Kung sa aton pa, dili naton makita ang matutuod gali nga ginalinan sa matutuod nga kalipay, wala na sang iban pa. Hindi ang sirkumstansya, kundi sa Kristo Jesus, paagi sa aton kaluwasan. Kag nga ang magapadayon sini, amo ang balaan nga espiritu nga magbulig sa imo kag sa akon nga magpabilin kita sa iya. Now, may isa diri ka dinalan sa kasulatan nga kung ako maglantaw kag magapamlandong sini, amo ini ang resulta sa tion nga ikaw kag ako magapabilin sa aton Ginoo paagi sa pagdihon, sa pagtuytoy, sa pagtudlo, kag subong man sa gahom sang balaan nga espiritu. Dumdumo naton mga utod kag abyan sa Ginoo nga indi paagi sa imo kag sa akon kusog, nga makapadayon kita kag magapabilin kita sa kay Kristo Jesus. Katulad sa aton kaluwasan, our sanctification is also the work of Christ. Ang aton kaluwasan bunga ini sang hinimuan ni Kristo Jesus sa krus sa Kalbaryo. Kag ang aton nga ginatawag naton diri sanctification, ang aton pagpain, ang aton pagkabuhi nga balaan, ang aton nga pagpangabuhi nga nagapabilin sa kay Kristo Jesus. Bunga ini sang pagpanghikot sang aton Ginoo paagi sa balaan nga espiritu. Ano ang ginambal sa Biblia sa aton dira? Sa Galacia Kapitulo 5. Kag diri ginsaysay sa aton ni Pablo sa versikulo 22. Apang ang bunga sang espiritu amo ang gugma, kalipay, arana, joy, pagidait, pagbatas, pagkalulo, pagkaayo, pagkatutom, pagkamapainubuson, pagpugong sa kugalingon, batok sa amo walay kasuguan. Anong kamatuoran diri nga makita naton sa pulong sa Ginoo? Ang gingamit diri nga pulong amo ang pulong nga bunga, fruit. Naibaluan naton nga kung magambal kita bunga, resulta ina. Anong kabangdanan sini kung resulta ini? Amo ining bunga, kalipay. Anong kabangdanan? What is the cause? Ang balang espiritu. Anong silingon sini? Kung aton nga tugutan nga manghikot ang balang espiritu sa aton kabuhi. Kung ginahimo nato na bulaton sa Ginoo paagi sa kaalam kugusog sa balang espiritu, ginakilala naton nga nagadepende kita sa pagpanghikot sa balang espiritu sa aton kabuhi. Amo ini ang resulta, kalipay. Katahom sa kamatuoran diri nga masapuan naton sa pulong sa Ginoo. Kaya mo sini ang aton nga kabuhi nga ginhatag sang Ginoo sa imo kag sa akon, isa ka malipayon nga kabuhi. Kaya nga aman, joy, according to one Bible author, is the birthright of every believer. Kung sa aton pa, amo ining aton nga kinamatarong, amo ining aton pribiliyo, amo ining butang nga ginhatag sa imo kag sa akon nga dapat naton padayonon paagi sa pagpabili naton sa Ginoo. Naibaluan naton nga ang Ginoo nagatag sa aton sa kaluwasan.
Ikaw kag ako nangin anak kita sa Dios. Napatawad ang aton mga sala. May ara kita patod nga palabuton. May ara kita siguro nga duog tubtob sa katubtuban nga tiniran upod sa aton nga Ginoo. Kag amo ini ang kabangdanan sang aton nga kalipay. Kagabay pa nga ikaw kag ako mangin malipayon kita sa aton nga pagpangabuhi sa siniya kalibutan kay may ara kita kasiguruhan nga yara ginaman sa aton sa unhan. This is the joy of the Lord. Sa madason naman nga broadcast ininyo abyan, alagad sa kanginan Pastor Neil Vilches, ang Ginoo magapakamayo sa inyo.